Dagang mga kilala nila Lord sa ila panimalay. Ginoo, biwata silang instrumento sa imong nga kaayo, instrumento sa imong nga pagpalapnag sa imong maayong balita. Samtang gamay pa sila Lord, hinay-hinaya naging mold ang ila kabuhi. Para pagdako nila, mangin nagakadapat yung nagkaangay silang mga disipulo ni mo Lord. Salamat din Lord sa sining kabuhi. Bless you sila today. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Amen. Lang pakanta mga kabataan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Palakpakan Ginoo, palakpakan todo maghinugyaw kita sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Ang balang imutupad maayong aga sa imo. Maayo gid kay ari ka subong. Ang bala tupad mo. So ginabi-abi ko gid kamo tanan. Welcome, welcome, welcome sa aton nga 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Experience diri sa His Life Ministries no sa Santa Clara. Kabay nga ra kamo sa mayo nga kahimtang sa pag manugsugod naton sa aton nga service. Kag mga nagapakadto pa lang ginapangamuyuan naton nga maayon man ang pailaw nga pagbiyahe pakadto diri. Sa nagatanaw sa aton YouTube channel sa His Life Ministries. Salamat kay nag-join kamo sa amon. Kag sa aton nga channel sa FB. So, welcome gid kamo tanan. Sige, bago kita magsugod, mabasa lang ako sa pagdayaw sa Ginoo, no? Ang salmo bala mo ning aton nga ginhambal, kay tungod nga ini siya ginakanta ganin isang una para sa pagdayaw sa Ginoo. Kag ginigigikan sa Salmo 66. Ang bahanon sa pagdayaw kapag pasalamat. Dayawan ninyo ang Dios nga may paghinugyaw sa kalipay. Tanan kamo nga mga katawhan, amba kamo sa pagpasidungog sa iyang ngalan. Idulot sa iya ang mahimayaon nga pagdayaw. Isiling sa Dios, daw ano ka makatilingala ang mga butang nga imo ginahimo. Dako gid ang imo gahom sa bagay nga ang imong mga kaaway nagayaob sa imo sa kahadlok. Ang tanan sa duta nagasimba sa imo. Nagakanta sila sa mga pagdayaw sa imo. Nagakanta sila sa mga pagdayaw sa imong ngalan. Dali kamo kag tanawan ninyo ang mga ginhimo sang Dios. Ang iya makatilingala nga mga binuhatan sa tunga sang mga tao. Magtingdog kita? Amay sa langit, salamat din Lord sa mga kabuhi nga rin diri subong. Lord God, ibubo ang imo nga blessing sa ila kabuhi sini nga aga sa pagsugod sa aton service, Lord God. Tanduga kada tagipusoon nga rin diri subong. Ipahibalugin nga ikaw ang Dios, ang amay nga nagatatap kag talupangod gid sa ila kabuhi. Wala sa mga utang, wala na tago sa imo, Lord. Kundi ang amon kabuhi tanan, open gid sa imo. Kag ginahalad namon sa imo subong aga. Lord, bugayi kami, kag help us to worship you this morning. In the mighty name of Jesus we pray. Amen. Worship ta. Sa grasya lang kakaluoy sa mahal na Ginoo. Hindi sa limuan sang tao, sa dugo lang ni Kristo. Sa iyang nawisensya
diri, Ginoo nga makagagahom, dawano katahom sang imo templo. Yes. Gani Ginoo, nagakadto Yes, gid Lord. kami. Gusto gid namon Ginoo nga Amen. magkadto didto. Nakahidlaw ako sa pagsulod sa imo templo o Ginoo. Ang bugos ko nga pagkatawo magakanta nga may kalipay sa imo. O buhi nga Dios, bulahan ang mga tao nga nagapuyo sa imo templo. Permi sila magakanta sa mga pagdayaw sa imo. Hallelujah! Bulahan ang mga tao nga nagakanta at ang kusog halin sa imo nga nagahandom gid nga magbisita sa imo templo. Ginoong Dios nga makagagahom, Dios ni Jacob, pamatii ang akon pangamuyo. Ang isa ka adlaw nga pagtiner sa imo templo, mas maayo pa sang sa isa ka libo ka adlaw nga pagtiner sa bisan diin nga lugar. Palabihon ko pa nga magtindog sa puwertahan sa imo templo, O Dios, sang sa magpuyo sa balay sang mga malaot. Yes, Lord. Kay ikaw, Ginoong Dios, pareho sang adlaw nga nagahatag sang kasanag kag sang tami nga nagaprotektar. Nagahatag ka sang pagpakamaayo kag pagadungga ng imong ngalan. Wala mo ginalikaw ang bisan ano nga maayo nga butang sa mga tawo nga ang ila pagkabuhi wala sing kasawayan. Ginoo nga makagagahom, bulahan ang nagasalig sa imo. Oh, hallelujah! Salamat gid Ginoo sa imo nga pulong. Ang imo pulong buhi, kagkabuhi sa imo mga katawhan. Hallelujah! Yes. Thank you, Jesus. Dawano kataho sang templo mo. O Ginoo,
sala. Sino ba lang makapabilin sa imo presensya? Pero ginapatawad mo kami, kagina, pabakod mo kami. Ang halad nga ayo Ginoo sa imo panulukan, amo ang kabuhi nga nagapaubos kag nagahinulsol sa iyang mga sala. Ini nga klase sang halad, hindi mo gid pag-isikway. Salamat gid Ginoo, ginahalad namo na ngamon mga panghuna-huna, tagipusoon kabuhi, ngamon nga kabuhi sa imo Father God, ginahalad nimo. Way gid nalipod sa imong mga sulod sa ngamon panghuna-huna, ug sa ngamon Lord God nga tagipusoon sa ngamon mga kasing-kasing. Ginaula gid tanan namon sa imo. Salamat gid Ginoo. Salamat sa pagpatawad sa ngamon mga sala. Salamat na ginapamatian mo. Oh, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Oh, hallelujah. Gusto ko ang makaupod ka, adlaw-adlaw, o Ginoo. Gusto ko magsimba sa imo,
nga Dios, ang balaan nga Dios nga nagakabuhi sa wala sing katapusan. Nagapuyo ako sa mataas nga mga lugar, pero nagapuyo man ako upod sa mga tawo nga mapainubuson kag nagahinulso at pugon ko pagid sila. Salamat gid Ginoo. Yes. Salamat gid Ginoo sang kusog, sang kabakod na ginahatag mo. Kag salamat ikaw nagasustener sa amon, kag nagahatag sang kabuhi. Kag waay naman gid kami Lord, iba na ginahandom pa. Kundi Lord, ang magtiner sa imo nga presensya sa bugos na amon nga kabuhi. Ikaw ang amon kusog, ikaw ang amon kabakod, ikaw ang amon manggad, ikaw ang tanan-tanan sa amon. Yes. Salamat gid Ginoo. Salamat. Ikaw ang akon nga kusog, ikaw ang akon nga manggad, ikaw akon tanan-tanan. Nagawkasan sa mga alahas, hindi ako magbiya sa imo, ikaw akon tanan-tanan. Ginakuha mo akon sala, ako nga kuya, ikaw akon tanan-tanan. Salamat. Oh, Jesus, Kardero sang Diyos, layawon ang ngalan mo. Oh, Jesus, Kardero sang Diyos, layawon ang ngalan mo. Ikaw ang akon nga kusog, ikaw ang akon nga manggad, ikaw akon tanan-tanan. Salamat. Labaw ka sa mga alahas, hindi ako mabiya sa imo, ikaw akon tanan-tanan. Ginakuha mo akon sala, ako nga kusag akon kahuya, ikaw akon tanan-tanan. Oh, Jesus. Oh, Jesus, Kardero sang Diyos, kalayawon ang ngalan mo. Oh, Jesus, Kardero sang Diyos, kalayawon ang ngalan mo. Kalayawon ang ngalan mo. Kalayawon ang ngalan mo. Hallelujah. Matutuod gid Ginoo nga dalayawon gid ang ngalan mo. Ang ngalan mo Jesus nga nagaluwas sa amon. Ang ngalan mo nagahatag sa paghidait, sa pagkaisa. Ang ngalan mo nga nagahatag sa kabuhi sa amon. Gani sini nga aga Lord, ang tanan nga pagdayaw, kadungganan, Yes, Lord. paghimaya para langit sa imo. Wala na sang iban pa. Yes, Lord. Kay ikaw lang gid ang tampad kag nagakaangay nga magbaton sini. Salamat Ginoo. Salamat. Salamat.
Ginahatag namon ini sa nga ngalan ni Kristo Jesus nga mga Ginoo kag tanan magasinggit. Amen. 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 Hallelujah. Sige, lingkod ta sa presensya sa aton nga Ginoo. Okay, so good morning, good morning, good morning. Maayong aga gid sa tanan. May ari bala diri nga first timer. Wow, pwede ka mo katindog. I-welcome ta sila. Wow, thank you, good. Pwede ta pangamuyuan. Oo. Pangamuyuan ta sila. Ano nga di ngalan, sir? Jeffrey kag Apple Eva. Anyeva. Oo, ngalan sang mother ko Nieva man. Sige. I-extend ta kamot naton sa ila. Amay sa langit, salamat Lord sa sining mga kabuhi nga dala mo diri sa lugar nga ini. Ginoo, itandugagid sila subong, kag ipakilala kung sino ikaw, nga ikaw Diyos, nga makagagahom, nga naghatag sang kabuhi, kag kalinong sa ila kabuhi. Ginoo, pakamayuha sini nga adlaw, i-bless gid sila Lord, even sa sini nga simana. Kag abrihi mga ganhaan nga wala pa nimo maabrihan. Opportunities Lord sa pagsulod nila. Mayong opportunity sa paghimaya sa imo. Initanan, ginatag namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga mong Ginoo. Amen. Amen. Sige. Wow, welcome, welcome gid sa aton His Life Ministries sa Hiligaynon service. Okay, sige. Mapadayon kita gihapon ika 26 nga adlaw sang Marso tuig 2023, no? So ang akong feeling nga do ka kadasig, ga ka puknit ang kalendaryo. Do gadasig aton nga kuan sa kalibutan, no? So kag ang kalibutan bala kung na-notice ninyo, nagabag-o. Ambot ko na kuan ninyo, nagabag-o gid ang na-notice ko kahapon bala, tudo-tudo sang init, grabing init. Tudo-tudo man ang ulan. Nagdungan. So first time ko nga init kayo pero nagaulan. So nagabag-o ang kuan, no? Pero ang Ginoo is He is the same yesterday, today and forever. Kaga mo na ginauyatan naton, wala siya yan nagabag-o nga ang yahuna-huna galain, no? Amo na ginauyatan tanga tampad gid siya sa aton. Wala na sang iban pa. Okay, sige. Ang aton nga topic for this season is amo magyapon ang creatures of habit, no? Kita tanan mga tinugas ang kinaugali or mga batasan naton, no? Ang aton nga kwan sini nga week 4 is conceal, taguon or i-confess, i-konfesar nimo, ihambal nimo, no? Ipabutyag nimo, ipahibalo nimo. So nami ni nga topiko mga utod gani ginakwanta ka mo pamati gid mayo, no? It's about kung may ginatago ka hindi mayo, no? Kay kung ang anong ginatago kuno daw ang ginatago ta daw malain. Kaya kaan ka mo, puro na ginapabatyag, tayo ang kaanak ka nami lang. Pero damo kita may ginatago. Tuod na. Hala nyo. Wala sa natago. Sige, no. Anyway, inkuha ini sa Luke 18, verse 9 to 13. Okay, sige bro. So, paano na ito ihuna-hunaon natin, ipaino-ino, nang ipander nimo, i-meditate nimo, no? Nga aton kinaugali, dapat may kinaugali kita sa pagkonpisar sang aton mga sala. Tama? Pareho sang worship, dapat ang pag-confess sang aton mga hindi maayo nga batasan, we make it a habit. No? Nga kay ina nga butang, kung magkonpisar ka, may element of magpaubos ka, manginhambol ka, di ba? Ang mga mataas, tinaas, taason nga mga tao, kabudlay konfesar. Kabudlay mag-admit sa ila sala. Pero kita lain kita. Kay tungod ginakilala naton nga kita mga tinuga nga wala-wala gid, mahuyang, dali makasala. Ano pa nga gapangayo kita sang kabakod sa aton Ginoo? Bulig, no? Sa pagkonfesar kay every time mag-confess ikaw. Pagwa mong imong sala, no? Ginapabutyag mo nga ikaw Lord, i-purify ako. Ihimu ako balaan pareho sa imo. No? Every time confess mo sala mo, wala na to. Amen? Amula na, kasimple. Pero every time nga taguon mo ang sala mo, baw. Amo man na natabo bala mga utod sa tiyempo ni Adan kag ni Eva.
No, kasimple lang itani mo. Kung ginkumpisar lang nila ila sala, ba wala na kita nag-agi sa sininga kalibutan. No? Galing kay gintago nila. Gintago nila mga utod, ang ilang mga sala. Ano pa nagkuan ang Ginoo? Daw na hindi man siya maka-accept kay ang hindi siya exist, makabuhi sa in front sang sin sa sala. Ano pang ang may sala nga tao malayo sa Diyos. Tuod na. Mugani na. So careful gid kita. So ang confession, ang pagkonfesar sa aton mga sala, nagakuan sa aton, naga-prevent nga mahulog kita liwat sa amo mangyapo nga sala. Kanotice ka mo ang sala gabalik-balik. No? Ang sala bala, amo magyapon gabalik-balik. Duna na sa tawo. Pero every time i-confess nimo, may kuan ka, may inner intention ka nga gusto ko magbago. Transform ikaw. Amen? Naamo nang una-unaon naton. Okay, sige padayon to bro. So panumdumo naton, wala sa may matago sa Ginoo, sa Diyos. Nothing can be hidden. Wala sa matago sa iya. He knows kabalos sang tanan. So hindi mo dapat taguon. Abi mo wala siya kay balos ang imo ginahuna-huna, kabalo gid bala. May isa gani ka pastor no, testimony niya ini nga napatay siya. No, nag-experience siya mapatay. Kag ang iya kuno kabuhi, sang ato na siya sa tubangan ning sa Ginoo, nag-flash, ano ganin, dosini bala. Kakato naman kamo sa SM Cinema no. Kuno magtan-aw ko dako nga screen. Ang kabuhi ta kuno ipakita sa imo. Halin sa pagkatawo mo, hasta nga na patay ikaw, i-flash. Kag dito mo makita, tanan nga wala mo makonpisar nga mga sala. Pero nakonpisar mo nga mga sala, mga utod, ang mamambal niya, wala na. Grabe yung Ginoo, no? Grabe yung Ginoo. So, i-confess natin. Hindi pagtaguang sala, i-confess sa iya. No? Sa iya. Kay, kung siya, kung wala ka nagapati nga, every time, Maribelao, mag-confess ikaw sa tao, okay man ina. Tama? No? Pero mas manamigid, mag-confessar ka sa Diyos nga, kay ang imo nga intensyon, ang motive nimo, pure, dubuang ka dagastorya sa kwan? Tama? So, ang imo nga intensyon, Lord, patawara ko sa akon sila, nakasala ko, to ginlibak ko si Marito, si Pare. So, intensyon mo yan, kapatawaron ka. Pero ang imo, kung mag-confessar ka sa tao, usually, daw kwan siya, daw automatic, bla, daw, ganin sa Ilonggo nga, ang perfunctory, bla, daw routine. Muni daw kwan siya wala ta ginabatsyag. Gakonpisar ta gali pero wala ta ginabatsyag. Pero kung ikaw lang ya, intentional mo nga ginahatag sa Ginoo ang imong mga sala, gina-acknowledge mo ginabaton mo nga nakasala ikaw. Nga ikaw mahuyang. Okay? Sige. So i-feel next is ibatyagon naton nga kinahanglanon naton ang ang pagpatawad. Importante gid mga utod ha. I-acknowledge naton, batuno naton nga makasasala kita, pero at the same time nagakinahanglan kita sang pagpatawad sang Dios. Kang iya kaluoy sa aton kabuhi. Tama? Importante gid mga utod. Basic ni siya, basic pero kabudlay sini kay kun malipat kita. Malipat kita tungod sa mga kabuhi nga ang aton mga ginahikutar sa matag adlaw nga mga butang naton nga kusa malipat kita. Importante gid na hindi gid pagkalimtan na kinahanglanon naton ikaw kag ako nagakinahanglan sa pagpatawad sang Ginoo sang Dios. Okay? Ika. So, ang pamangkot ko sa inyo mga utod, ano ang mga butang nga kinahanglan mo ikunpasar subong adlaw? Ano nga mga hinimo nimo nga kinahanglan mo ihambal sa Ginoo kag pangayuan sang kapatawaran, mga shortcomings naton sa Ginoo para maka-receive kita sang kapatawaran kag magpakabuhi kita nga may confidence nga ara kita sa iya paghigugma. Importante gid bala mga utod nga ara ka sa paghigugma. The other day, man to nga na-overwhelm ko sa trabaho, so medyo hindi maging nga nangakig ko, pero daw na-occupy lang ko bala, no? Maugtas ka man kung kaisa mo, kay ang mga tao nga
interact naton sa trabaho naton, hindi man sila perpekto. So kung kisa mairitar ka man, kung kisa mairitar ka, malimtan mo man, no? Ang the other day nabugtaw ko daw, hindi ko batyagan na Ginoo. Every time magkuhan ko bala, magbugtaw ko na, mabatyagan ko na siya dayon, ara siya. Pero the other day, Lord, anong tabo man? Hindi ako mabatyagan na. Kagi ka muna. So dapat, ginkuhan ko, Lord, ipakita, kung ano ang nakuwi mo ko, nga hindi ko dapat, dapat ko i-confess sa imo, nga wala ka nalipay. So, amo to na, muyo ka, namumuyo ko, kagdugay-dugay, mabatyagan mo man ara na siya. No? So, amo lang na, kinalang we live in constant confession, kay ang presensya sa Ginoo, importante gid sa aton kabuhi, mga utol. Hindi kita makapadayon sa kabuhi. Hindi gidya, kabudlay gid mga buhi, nga wala ang presensya sa Ginoo sa imo. Kada minuto, kada segundo, tod na. Malipatan mo lang siya, wala na. Guba ng adlaw mo. Amen? Sige, so amula naton nga pamalandungan, subungaga. Sige, padayon bro. So anong point naton? Point number 1. Hambal diri, sober self-assessment. Ang imo nga black kinabuhi mga utod, ikaw lang gid ina maka-evaluate. Ikaw lang gid anong tawag sinaman nga makabalik ikaw sa imo kabuhi kag tan-awon mo ano ang nahimo mo nga maayo, ano man ang nahimo mo nga hindi maayo. Ikaw lang gid. Paano mo i-assess mo? Nga kay kung nahibalaan mo kung diin ka, kung mahibalaan mo ang imong mga shortcomings, mahibalaan mo ang imo kahuyang, dira ma-focus ka, kag makatinghwa nga magbago. Tuod na, unless nga nanamian ka sa imong kahuyang. For example, mahilig ka mangakig. Sino mahilig mangakig di sa aton? Makakita lang sa subay mangakig na. Makakita sa tiki, gusto yagid kusiun ang tiki. No? Ang ido ko bala makakita tiki, wala gid patay dayon. Kay hindi man tayawa na. So amo na kinahanglan naton i-deal ina ang mga batasan naton. We're talking about batasan na kinaugali naton. Madali ka mangakig, madali ka mairitar, madali ka even sa family mo, dutay-dutay lang wala lang nagtadlong ang kutsara, tinidor, nangakig ka na. Tud na. Yuko lang ang bayo mo, wala lang maplansya, mayo. Nangakig ka na. So, importante mga utod nga makita naton, ma-assess naton kabuhi, ano ba lang batasan nga dapat ko baguhon. Unless nga hindi mo gusto mo bago. No? Ano pa gid? Bebe. Sige, isa-isa akong tali kay gusto ko may makuha, kay kamo subungaga. Ang batasan nga manami gid maglibak. Kanami gid mang libak Tutod na. Namiaga mo istorya ti mga nang tawag nila marites mo kaluluoy, mo ko bla kilala nga marites. Every time magtawag ko sa ngalan na marites, do negative na ako. Ano natabo sa ngalan naman? Ginuguba nila. Tapos may additional na subong. Hindi lang marites. Ano na? Marisol. Ano pagid? Kadamo-damo na bugin na murder nila mga pangalan. May lang ang pangalan ko, hindi gidi amo na ikakumon. So, ang ngalan mo, kung nagasugod sa mare, tapos, no? So, amo na blagi na murder. So, ikuha natin, i-evaluate natin ang kaugalingon natin. Kung gusto kita magbago, no? Ano pang mga batasan mong wala ka pasensya? Naripagid. Dali ka lang mga kig, dali ka lang mairitar, gusto mo ara dayon, no? Kaduga isang tinig ang maluto. Kauna na lang. Diretso na lang kaon para ganing hilaw nga tinigang. Lagdos. No? Ka sa aton kabudlay, kadali sa aton mo nga ginapaanad kita sa kalibutan nga instant. No, amo na nga pero Ginoo amo gani nga may hambal sa pulong sa Dios, wait upon the Lord. Hulata ang Ginoo. Nga ginatudluan kita mangin mataas ang aton pasensya. Amo na sa Ginoo, suli gid sa kalibutan. Ang kalibutan gusto niya dali lang, instant. Pero ang Ginoo gusto niya nga maghulat ka. Even maginapangayo ka sa iya, mapangamuyo ka be. Baw. Kung wala ka pasensya, tudluan ka gid sa Ginoo, kung may ginapangayo ka sa iya, pahulaton niya gid ka. Hasta sa punto nga, Lord,
maglupok ng akong cheque. Oh, amo nang Ginoo eh. Pero once malampuwasan mo ang imong problema, uy, kanami sa Ginoo. Dayawa gid si dayon. Amen? Okay. Sige, so sober self-assessment. Sa tiyempo ni Jesus, amo ini ang problema niya sa mga Pariseo, inablang mga religious nga mga tao sang una, no? Amo ni sila mga Pariseo, mga Saduseo, mga pare, mga scribe, mga organisasyon ina sa mga Hudiyo, mga religious. Nga may problema siya dire. Kay bangod nga ang mga religious nga mga tao nakafocus lang sa seremonya. Nakafocus lang sa ilang nga kaugalingon. Ano pa nga nagreklamo ang Ginoo, ginasaway sila. Kadamo sang law nga ginapatuman nila sa tao nga sila mismo hindi katuman. Tuod na. Ang ginhatag sa Ginoo, 10 commandments lang, mga utod, umot kung kadumdum ka mo, sang ginhatag sang Ginoo, sa Mount Sinai, di ba, ginhatag niya kay Moises. Pulo lang to kakuan, layi. Yang ginhimo sa mga Hudiyo, ginhimo nila 600 na damo kayo. Pag abot ni Jesus, gin-shortcut niya, pila na lang kabilog? 2 na lang. Love God with all your heart, soul, mind, and strength. And number 2, love your neighbor or love others as you love yourself. Ginduha na lang. Grabe nga pag-simplify, no? So, hindi gali, ang kabuhi sang tao, wala nagasandig kung ano kadamo sang layi nga natuman mo. Kundi, kung ano ang relasyon mo sa Ginoo. Kay dira nakabase ang pangabuhi nga wala ay katapusan. Relationship ni nga aton mga utod ha. Hindi niya about a series of do's and don'ts. May relasyon gid kita nga nga dapat sa Ginoo nga Hambalya sa Matthew 7 gani. Lord, Lord, you who call me Lord, Lord, away from me. Ginapahalin niya. Nga I do not know you. Wala ko kakilala sa imo. Gitawag lang ta Lord sa Ginoo pero wala ta relationship sa iya. Kung may relationship ka sa Ginoo, every day, every second na iya. Wala niya gauntat. Tuod na. Kay kung ang imo ya, wala naman lang ko na nang pati man ko sa law. Okay ba na? Pero una dapat relationship and then you follow, you abide. Hindi ka ka-abide lang without any relationship. Kaya matumba ka gid. Nakuha nyo? Dapat may relasyon ka gid. Okay? Sige bro. Bro, third. Okay, basahon ko paanggid parte sa Pariseo kag sa mga manugsukot sang buhis. So, as a background, aring natabo, may nagapangamuyo sa templo. Isa ka Pariseo, isa ka religious nga man, kag isa ka manugsukot, mga tax collector, no? Nagapangamuyo sila sa templo. Sige, basahon. Tahalin ini sa Lucas 18, verses 9 to 12 na babasa ko. May mga tao dito nga nagasalig nga isilagid lang ang matarong kag nagatamay sila sa iban. No, nagatamay, yung para kanubo nilang iban. Gani ginsugiran sila ni Jesus sining paanggid. Parable. May duha ka tawo nga nagkadto sa templo sa pagpangamuyo. Ang isa Pariseo kag ang isa next bro. Ang isa tax collector, no? So nagtindog ang Pariseo kag nagpangamuyo parte sa iya kaugalingon sing subong sini. So ang una nga nagpangamuyo atong Pariseo, atong religious. Hambalya, Diyos ko, nagapasalamat ako sa imo, kapangamuyo sa Ginoo, nga hindi ako pareho sang iban nga mga tawo, nga mga kawatan, dayaon kag babaidor. Muna ya. Grabe nga pangamuyo, no? Kag salamat nga hindi man ako pareho sa sini nga manugsukot sang buhis. Tanaw nyo tama? Tama ang iya pangamuyo? Hindi, no? So, dapat mga muyo kita, it's about us. Hindi yung ibang tao. Okay? First point na siya. Kaduha,
ako magpuasa kada semana, baw nagapuasa siya. Kada semana gid kag ginahatag ko ang ikanapulo sang tanan ko nga kinitaan. Naga-tithes in offering pa siya. Ang Pariseo niya. Sige, next. So dra lang asta. So sa sina nga paanggid, makita naton ang isa ang Pariseo nga nagapangamuyo siya, pero ang pangamuyo niya ginatamay niyang iban, ginapakanubo niya. Instead nga magpangamuyo siya sang iya sala, nga magpangayo sang kapatawaran, ang iya yagin tamay niya, Lord, salamat kay hindi ko pareho sina nga tao yaho. Do ka hindi amo no? Ano man yung labot mo sa iban nga tao man? Babayin na sila ya, ikaw dapat ya kung may amo na nga relasyon ang sa aton. Ang iyaya, ang sa Pariseo, abi niya, nga ginahimo na niya ang nagakaangay, kag maayo sa pangabuhi, para makaatubang sa Ginoo. Kung kisa mabulag kita, nabulag siya, hindi niya makita ang lawas. So careful gid kita. May mga butang sa aton kabuhi nga abi naton, tama ang ginahimo ta. Tod na. Pero careful ha, base hindi amo. Kaysa sini nga kalibutan, ang line, ang linya between right and wrong, perti na kanipis. Nakuha nyo? Ang buot ko singanon nga, gamay na lang gid nga, nga kuan blang nga, tiklod, ara ka na sa hindi mayo. So, be careful lang kita sina. Ang key diri, itong kainaginambal ko is, confession requires humility. Pagpaubos gid. Magpainubuson kita kay tungod sa humility, dira mo gina kuan ang kaugalingon mo nga mas nubo kaya, Lord, wala gid ko ya. Tuod gid man wala kita. Ang tanan nga ara sa aton because of the blessing sa bugay sa Ginoo. Ang aton nga kaayo, ang aton nga kagwapuhon, ang aton nga na-accomplish, no? Iyan ang tanan sa Ginoo, grasya na iya tanan. Gani wala kita sang makahambal nga Lord ako niya kaugalingon niya ginimo ko niya sa abilidad ko, hindi. Ang abilidad mo dinahalin sa Ginoo gyapon. Gani hindi ka gid ya kapadayaw. Nga may ara ka. Halin tanan sa Ginoo mga utod. Gani nga careful kita. Ano pa nga kinahanglan nga magpaubos kita? So nagpadayon si Jesus sa paghambal sang iyang palanggiran, kag gina-compare niya ang Pariseo sa tax collector nga ato man didto, no? Remember ang pangamuyo sang Pariseo, Lord, hindi ko ya pareho sina babayidor, malain nga tawo, ginatamay yang iban. Kay siya gina-lift up yang ilawas. So makadto naman kita liwat sa sige bro, padayon. Lucas 18:13-14. So padayon sa aton storya. Ang manugsukot sang buhis nagtindog sa malayo kag indi gani siya magtangla sa langit, no? Ang tax collector kun sa aton pa BIR. Kundi ginapukpok niya ang yadughan bo ano yung ginang yadughan sa paghinulsol nga nagasiling, Diyos ko, kaluuyi ako nga makasasala. Amo nang iya gina bugbog to na ginabugbog mo. Ginadibdib mo gid ang imong pangayo sa ang kapatawaran, no? Sa pagkamatuod ang ining tawo nagpauli sa iya balay nga ginpakamatarong sa Dios sang sa isa ng sa Pariseo. Kaya ang bisan sino nga nagapataas-taas sang iya kaugalingon paubuson sa Dios, pero ang nagapaubos ang iya kaugalingon pataason. He who exalts himself will be humbled. Ang tanan nga matinas-taason, paubuson. Mastorya ko may isa ka gobernador dito sa congressman sa Oriental. Kilala nyo na. Hindi ko na pagambal ang ngalan. Live to. Matinas-taason mga utod. Abi niya, siya nagidlang ang pinakamaayos tanan. Nga tanan nga magsupak sa iya. Ano tabo? Patay ya. Wala ya patay. Oh, tanan nga mga duta ang gusto niya, kuha niya. Grabe nga batasan sang tao. Hindi makakuan.
Naperdi ang iya utod sa eleksyon. Ano tabo? Patay ang nagdaog. Ano nga batasan naman? Ara na sa imo tanan ha. Damo-damo sa balay, damo-damo sa lakyan, damo-damo. Ano pang gusto mo man? So, sa self-assessment naton mga utod, i-include ano ang ginando mo sa kabuhi nga masatisfy ikaw. Nga makambal ka nga kontento na ko, Lord. Dapat may level nga muna eh. Nga makambal ka, Lord, okay na ko ah. Makakaon ko 20 sa isa kadlaw. Makakaon ko sa Vikings. Okay na ko. No? So, dapat ang aton kabuhi, tama-tama lang imo nga ambisyon. Nga ma-reach mo na, it's time to give. Remember, ang aton kabuhi, it's about giving and receiving. Ang tanan nga nabato naton, kung tama na ang nabato naton, it's time to give. Kaya the more you give, the more you receive. Tod na, gapati ka mo sina. Kung nagahatag ka kung nagahatag, damo ka man sa nga mabaton sa Ginoo. Kung taguon mo nga taguon ang ginatag ya, amo nagid ganing ado wala ka sang kabulusgan, wala ka kay kulang pa ni kulang, gusto ko ya. Di na kabulusgan sang tao. No? So, importante gina mga utod. Sa kabuhi, diri sa kalibutan, ang importante gid ang makabulig sa iban. Nga once magatubang na kita sa aton Ginoo, hambalon niya kati, anong hinimo mo? Di ko nula ka Lord, pinapatay ko tong tanan kontra ko. Batuno na sa Ginoo, hindi. Kaya init ulo ko sa iya, Lord Inbutang ko sa drum kagin lubong sa kuan Grabe no? Pero sa Ginoo ang batuno niya, Lord, ang blessing ang ginhatag mo sa akon, ginbulig ko sa iban. Wow, nalipay Ginoo sa aton. So muna nga ang pagkamuyo naton, it's about ang confession, ang sang aton mga sala should be a lifestyle kag from the heart. It's about you. Hindi bayin na even ang mga pamilya, ang mga wife, ang husband mo, iyan na personal yung relationship sa Ginoo. No, ang confession personal man na. Tama? Hindi pwede nga sa kupal ako dabi sa imo pangamuyo, be. Pwede na. Eventually dapat ikaw mga muyo kag imo. Imo ulo, imo kulo, imo kalag, imo bakiro. Tama? So, personal. Pabayin ang iban, tudloy sila nga kuan man sa iban. Pero eventually, ang imo relasyon sa Diyos, imo na iya. Hindi kaya kapadala-dala nga, ay dumaluwas na ning asawa ko, bidalam. Upod tabi. No? Hindi pwede. Personal. Imo ginanaya. Okay, sige bro. Manong tapos ta. So, ang moral sa aton nga palanggiran, nga sino nagapamata patinaas taatso sa ila kaugalingon pagapaubuson maski ano kasakit paubuson gina sila kag sino nagapaubos will be lifted up no itibong sang Ginoo kag ari lang mga utodo tuod gid ni na experience ko ni kun nagabudlay ang imo konfesyon kun ang imo sala nagadalom meaning to say, nahuya ka na magkonpisar. Lord, kabudlay mo konpisar sini nga sala. Anong pinakabudlay nga sala nga dapat ikonpisar man? Especially bla kung may status ka, may image ka nga gina-maintain. Oh, pastor ka for example, tapos may ginatago ka gali. Uy, kabudlay sina, no? Kabudlay ang pag-confess. No? So, amo lang gina nga, samtang gamay pa nga aton sala, dapat i-practice na naton sa pag-release. Release, no? May isa ko kakilala, damo siya sang gamay pa siya, damo siya sang inagyan sa kinabuhi. No, may mga ginkumkum siya, may gintago siya ka tagipusoon, mga unforgiveness. Mga wala niya ginpatawad even ang iya ginikanan sa tungod sa inagyan niya. No, tuod niya ginpabayaan sabi. So ginkumkum niya to. Ara lang gid kabugat sa iya kabuhi. Dali siya mangakig, dali siya muni muna. Ano natabo sa mga utod? Tana abebe hambala ko.
Ano natabo tanaw nyo? Kadlaw siya. Nag-cancer siya mga utod. Gin-cancer siya. Ang tanan gali nga mga ginakumkum, mga bitterness, resentment, unforgiveness, hindi kaya sa aton kaugalingon. Sa aton lawas. So be careful. Mayo pa i-release ta na lang. No? Ihatag ta sa Ginoo, Lord, ikaw bahala. Nakuha niyong but ko sa ganon. So, kung may ginakumkum ka man sa imo tagipusoon, sini nga aga o mga utod, makonpisar kita dugay-dugay, i-release sa Ginoo. Amen? Sige, next bro. Manong tapos na ta. Number 3. Ang pagkonfesar sa aton sala, nagapalapit sa aton sa Dios. No? Honesty, bala? Remember, nagambal ako kaina nga ang hindi makaatubang ang Diyos sa sala. He cannot exist with sin. Ano pa nga, sang nakasala si Adan kag si Eva, pa, ano yung pahalin niya sa garden, kagin butangan sang anghel nga nagatiyog ang flaming sword, nga hindi na sila makabalik. Tungkol hindi siya makastand sa sin, sa sala. Pure ang aton Ginoo, holy, putli, balaan. Amo man naging expectarya sa aton. Galing kay mahuyang kita. So ang hinimo niya, ipadala niya si Jesus, nga kita, ang dugo ni Jesus, amo ang maghuga sa aton. Every moment. Every day. The blood of Jesus, ang dugo ni Kristo ba? Every day. Adlaw-adlaw. Kada tion, ginahugasan ka. Para maara ang relasyon naton ma-maintain. Tama? So, hindi gid na pag ang dugo ni Jesus, powerful na kayo mga utod. Among nagdahuga sa imo tagipusoon sa imong mga sala. Every moment. Amen? So, be honest sa imong nga kwan. Okay, Santiago. Hambal sa Santiago 5:16, gani magtuad kamo sang inyo mga sala sa isa kag isa. Kag magpangamuyo ay agod mag-ayo kamo. Oh, mag-ayo kamo. Kung remember ang akon nga hambal sa inyo kay na nga ang tawo nga wala nagtuad sa iya sala, nagka-cancer. Oh, hambalo, biblical siya. Mag-ayo kamo. Kay dako ang mahimo sang pangamuyo sang matarong nga tawo. So kung ikaw matarong, remember ang kinamatarong naton halin sa Diyos. The righteousness of Jesus. Hindi iyaton righteousness. Iya yang righteousness. Amo pa magpangamuyo kita, Lord, nag-aari ko sa atubangan mo subong, pag nag-presentar ko sa akon nga mga prayer, pangamuyo. Not because of my righteousness, but because of Jesus. Okay, kay batunon ina sa Ginoo. Yan nakita sa Ginoo si Jesus. Amen? Sige. Next bro. Ari pagid. Ang aton nga pagbag-o dapat may intensyon. Hungdon na ari. Ihungdon mo gid. Intentional gid siya. Hindi pwede nga okay lang na. Babay lang nanay Babay ako lang nanay. I-ignore ko lang nanay. Ba mo ginang kuan sang tao. I-ignore niya ang mga lain niyang batasan. Babayan ko lang nanay Next time ko lang na iyan, no? Ginapadugay mo, wala may matabo sa imong kabuhi. Dapat, ang pagbago sang tao, intentional. Gusto ko mabago, hungda. Hungdon mo gid. Hungdon mo pagpalapit sa Ginoo, hungdon mo, Lord, baguha ko. Buligi ko magbago sa akong batasan nga hindi maayo. Intentional gid mga utod, hindi pwedeng pasipadaan lang. Kaya hindi ka gid magbago. Tod na. Okay? Sige. Next bro. We are creatures of habit. Ang question naton karon, ang aton batasan nagahimo bala sa aton nga kadapat nga mga sa katawhan sang Dios. Ang imo bala batasan mga utod, nagakadapat bala nga ikaw ara ka sa ginharian sa Ginoo. Orang imong batasan hindi matulon. No? Amo nang pinaka-question dira nga ikaw lagid ang makasabat. So amo na we start from there, hungdagid, be intentional sa pagbago. In closing, bro, Salmo 32. Namian ko ni kay basahon ko. Bulahan ang tawo nga ang iya mga paglapas ginpatawad.
Nga ang iya mga sala wala na ginadumdum sang Dios. Wow, kanami no. Bulahan ang tawo nga ang iya mga sala hindi na pag-isipon sang Ginoo kontra sa iya. Kag wala sing sala nga natago sa iya tagipusoon. Sang wala ko pa matuad ang akon mga sala, nagapanglangluya ako. Daw sa nagakamudmod ang akon mga tulan, tungod sang akon pag-ugayong sa bilog nga adlaw. Kay adlaw gabi ginasilutan mo ako. Nawad-an na ako sing kusog. Pareho nga nabulad ako sa init sa tingadlaw. Dayon gintuad ko ang akon mga sala sa imo, wala ko inigin tago. Desidido ako sa pagtuad sa akon mga sala sa imo, kagin patawad mo ako. Gani ang tanan nga matutom, dapat magpangamuyo sa imo sa tion sang kalisod. Agod nga kon mag-abot ang kalisod nga daw sa baha, hindi sila maano. Ikaw ang akon palanaguan, tipigan mo ako sa tion sang kalisod. Kag palibutan mo ako sa mga tawo nga nagahinugyaw sa kalipay, tungod sang imo pagluwas sa akon. Nagasiling ka sa akon, tudluan mo ko ikaw sang dalan nga dapat mo pag-aagyan. Laygayan ko ikaw samtang nagabantay ako sa imo. Hindi ka magpareho sa kabayo o kon mula nga wala sing pag-intindi. Nga kinahanglan pa anay nga busalan kag rindahan agod magtuman. Madamo ang mga kalisod sa mga malaot, pero ang nagasalig sa Ginoo higugmaon gid niya. Gani kamo nga mga matarong magkalipay kamo sa Ginoo. Kamo nga mga nagakabuhi sang husto, maghinugyaw kamo sa kalipay. Amen. In closing, mga utod, kung may sala ikaw, ang pinaka mabudlay gid is about guilt. Anong guilt sa Ilonggo? Guilt. Ano gani? Nablang gintago mo sala mo, so may sala ka, ang imo feeling lang nga dapat hindi nila may balaan. No? Guilty ka mo. Amo ni ina ang nagapabugat sa aton kabuhi. Kung guilty ikaw, kaginatago mo. Ano pa ang salmo, naghambal nga ituad, ipagwa, para ma-release ikaw sa guilt. Na hindi ka na ma-burden. Hindi na mabugatan pa. Amen? Sige, magduko ta, makumpisar kita tanan mga utod. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Ginoo. Amay sa langit, magpiyong ang tanan, magpangakumpisar kita. Amay namon sa langit, salamat gid Ginoo. Sang tinion nga ginhatag nimo sa amon. Even sa sininga lugar Ginoo. Lord, sa sininga adga acknowledge namon mga sala. Tanan nga mga kahuyang, ang mga ginhuna-huna namon Ginoo nga hindi nagakadapat sa isa ka anak sang Dios. Ang mga tinaga nga nagagwa sa amon mga bibig Ginoo nga dapat wala namon ginahambal. Ang mga ginabuhat namon Lord nga hindi maayo. Lord, konfesar namon ini sa imo. Ginatuad namon Ginoo, mga kabugaton sa amon tagipusoon. Unforgiveness, mga wala na patawad nga mga sala. Nga nasang mga tawo nga nakasala sa amon. Ginoo, sa sininga aga, gina-release namon. I-release mga utod. Kapatawaran, kung sino man na nakasala sa imo, pabayin na to. Ihatag sa Ginoo. I-release siya. Hindi na siya pag-i-accountable sa imo, sa sala niya sa imo. Sa siningaga, dapat maghalin kita diri nga mamag-an ang atong tagipusoon. Tanan nga mga bitterness, mga offense nga nakahimo sa aton mga tawo, mga sitwasyon, kondisyon sa aton kabuhi. Gina-offend kita, Lord, gina-release namon. Ginahatag namon sa cross, ginalansang namon Lord sa cross. Kuhaan ni sa amon Lord God, kabugat Ginoo. Tanan nga mga butang hindi namon dapat kumkumon Lord. Mga ambisyon nga hindi na namon madangtan, makuha. Lord, ginahatag naman namon sa imo. Kundi ang amon lagid nga maaguman ang kalinong, ang paghidait, halin sa imo. Salamat gid Lord, ginakonfesar namon ini, nagapangayo kami sang kapatawaran sa sining mga sala.
Ginoo, hugasi kami sa imo putli nga dugo subong aga. Ang amon tagipusoon himuo nga pure. Wala sang higko, wala sang maitom, kundi pure lang gid sa tubangan nimo. I-release kami, Lord, sa mga nagauyat sa amon. Even sa mga generational sin sa amon ng mga katigulangan, Lord, na-release namon. Gina-confess namon, gag-intercede kami sa imo. Salamat gid Ginoo. Release, release, release. Buhi na buhi. Hindi mag-uyat sa sala. Buhi na buhi. Hindi na maayo sa imo. Kasi ning aga, ang Ginoo naghambal sa imo ang tanan nimo nga sala nga ginkonpisar sa iya sumuaga, napatawad na hawtod. Nahugasan na ikaw. Limpyo nang imo tagipusoon. Magpadayon sa pagpanglakaton upod ang Ginoo. Sa tanan nga tion, ang imo nga relasyon sa iya in-nurture, padakua, padalumi pagid sa pagbag-o nimo. Kag nagapasalamat gid kita sumuaga sa ngalan ni Kristo Jesus nga atong Ginoo kag ang tanan mga singgit. Amen. Pakpakan tang Ginoo. Padayuno nato ang aton pagdayaw, pagamba, kag pagsimba sa aton dako-dako kagamhanan nga Ginoo pagi sa paghatag sa aton mga dulot. Pero gina-invite ka mo nga magtindog kag pamaglandungan ang pulong sang Ginoo sa Santiago 1:17. Kay ang tanan nga maayo kag nagakabagay gid nga ato nabaton nagahalin sa Dios. Siya amo ang naghimo sang tanan nga butang sa langit nga nagahatag kasanag diri sa kalibutan. Kag bisan ini nga mga butang nagaliwat kag nagabaylo, ang ilalandong ang Dios wala gid nagabaylo. Kani may duwada ka envelope, ang isa brown para sa aton facility, kag ang white amo nang aton nga tithes and offering. I-offer tan sa Ginoo kag pasalamatan. Ginoo dako gid ang amon pagpasalamat kay ang tanan nga pagpakamaayo mo ginabuo mo gid sa imo mga katawhan. Salamat gid Ginoo nga tungod sa imo makahatag kami. Tungod sa imo may kalipay ang among mga tagipusoon sa pag-offer sang sini Lord God ng mga impanghatag mo sa amon. Gitagaan mo kami ginubra, gitagaan mo kami kusog kag kabakod. Ginasustenero mo kami kag ang tanan-tanan ni Lord halin gid sa imo. Gani Ginoo, salamat gid sa pagpatawad sa amon mga sala. Pagupod sa pagpasalamat sa imo Father God, gino-offer ni namon ang tanan ang kabugusan sa amon Lord God nga kabuhi sa imo lang gid. Gani Lord, ginahatag ni namon kag ikaw gid ang padunggan, ikaw gid ang himayaon, ikaw gid ang dayawon kay ang tanan-tanan imo lang gid. All these things we pray in Jesus name. Amen and amen. Maghahatag kita nga may pagpasalamat kag kalipay sa aton mga tagipusoon. Hallelujah. Wala sa katindog sa atubang mo. Salamat sa grasya mo gitiluan ko ni Kristo. Diyos wala sa makatindog sa atubang
kita. Napakandang Ginoo. Hallelujah. Sige, magtindog ta. Batunan ang blessing halin sa Ginoo. Bago sina magbasahon lang ko sa Ephesians, no? Tungod kay pinalangga kamo nga mga anak sa Dios, dapat tingwaan ninyo nga mangin kaangay kamo sa iya. Magkabuhi kamo nga ginagamhan sang gugma, subong nga si Kristo naghigugma sa aton kag naghatag sang iya kaugalingon nga kabuhi para sa aton. Subong isa ka mahamot nga dulot kag halad nga namutan Thank you, sang Dios. Jesus. Hallelujah. Yes, Lord. Hallelujah. Amay namon sa langit, kapasalamat kami Ginoo sa ini nga aga, sa oportunidad sa pagsimba Yes. sa imo, sa paghimaya sa imong ngalan. Ginoo, sa pagtaliwan namon sa sini nga lugar, ang imo presensya magaupod sa Yes, amon. Lord. Salamat. All through the week, kapag balik namon sa sini nga Domingo. Ang Ginoo magpakabalaan sa inyo, ang Ginoo Yes, Lord. magupod sa iyong presensya sa inyo. The Lord bless you, the Lord keep Yes, you. I receive. The Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. Jesus. The Lord lift up His countenance Yes, towards you Lord. and give you peace. Thank you, In Jesus' name. Jesus. And In all your Jesus' people will say,